Opisyales kag pumuluyo sang barangay Gimbalaon sa City sa Negros Occidental nagakahangawa sa posibleng mga inepekto o kung malaing epekto sang paghaboy sa mga bangkay sa ila lugar. Mga tikang, para hindi na ini masulit, ginahimo na sa iling Pedreso nakatutok. Matapos masapuan ang bangkay kag mga tulan sang tatlo ka mga persona sa taytay sang barangay Gimbalaon Silay City sang tinalikdan nga Disyembre 31, nagapabilin nga blanco ang dalagan sang investigasyon sang kapulisan. Tubtub sa karon, questionable sa gihapon kung sino bala ang naghaboy sa mga bangkay kag identity sang tatlo ka persona. Sa pagbisita sa GMA Regional TV sa Gimbalaon, ginakasubo sang barangay ang posible mangin epekto sini, ilabi na sa nagauswag nga turismo sa lugar. Gina-preserve na namon kay tungod nga gusto namon nga ma-attract pagid ang ang mga turista kay nang grabe na da ang amon nga forestal area kay hindi namon gusto gid nga magubay na. Gani agud na aksyonan kag hindi na maliwat ang ini nga insidente. Ginpakamaayos sang barangay nga magpakig-angot na sa DPWH kag sa Silay City LGU. Sa subong adlaw yung pasakaan ko na to sang amon nga elektrician para na magdugang sang aton nga mga suga kay para nga nang dumaugbaw naman ang mga tawo nga mga plano nga magsunod naman uli. Pila naman sa mga residente ang nagakabalaka kag nagayo nga hindi paghimuon nga halabuyan sang bangkay ang ila barangay. Do nakulbaan mga mi kay do gakadto kami dadaan permi. Di basi bala may ara pagi nga sunod. Kagkadamo gid bala naga-tourist di bala sa amon. Tiga guba pag ginaya sa mga turista nga nagadayo di sa amon. Samtang sa Facebook post ni Silay City Mayor Judith Gallego, iya ginbisita ang taytay kung sa diin nasapuan ang bangkay kag mga tulan sang tawo. Ginsiguro sang alkalde nga magadugang sang personnel ang syudad para mabantayan sa mga may tuyo nga gubon ang kalinong sang lugar. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.